Sa number 4, ginpamatbatan sang 6 ka bulan tubtub 2 ka tuig kag 4 ka bulan nga pagkabilanggo ang isa ka lalaki nga may kahilabtanan sa pag-obra sang peke nga mga business permit sa Bacolod City. Sa desisyon ni Acting Presiding Judge Michael Hans Villaster sang MTCC Branch 3 sa Bacolod sa tuong Abril 2, 6 ka bulan bilang minimum, tubtub 2 ka tuig kag 4 ka bulan nga pagkabilanggo bilang maximum ang pamatbat sa kay Jaymon Oliveros para sa falsification of public document nga kaso. Suno kay Attorney Jose Gabriel Jr., ang Executive Officer sang NBI Bacolod sang Pebrero, sila ang nagpatigayon sang entrapment operation angot sa reklamo nga paglapta sa mga peke nga business permit sa Bacolod. Natigayon ang pagkadakop kay Oliveros sa isa ka mall. Nagatrabaho siya sa isa ka portrait shop sa Bargaina Square Mall suno sa NBI kay nagabaton sa transaksyon kung wala ang tag-iya sang amo nga shop. Sa rearrangement nga ginpatigayon, may pagkambyo sa desisyon si Oliveros kag siya ang nagplead guilty sa kaso. Suno kay Attorney Inban Cristales ang Public Attorney's Office kag nagtiglawas kay Oliveros, nag-apply for probation si Oliveros kag ini ang gingrant. 2 years, 4 months and 1 day. Nasa dispositive portion niya. Naka-highlight siya mismo sa dispositive portion ng judgment. Ano nga case? Yung specific na case? Falsification of public document to. If you remember earlier this year, nag-conduct ng parang review ang NGC. So nalaman nila na nagkalat ang mga fake na documents, fake na business permits.